Hapon mga brother and sister. Ako may isa man ka ginaayos ang Ginoo sa akon. Pagsulod ko sa simbahan sa una-una ko gid nga pagi sulod nagatin ako sing healing crusade sa Mina. Karon didto ko nabalaan nga pertigali kamayad ang Ginoo kay didto ko na batian ang pulong niya kag sa sunod kuon ko sa akon nga kagulingon nga sa sunod maatin pagid ako. Mga brad, mga sister, kay may masakit ako sa akong lawas. Amo to nga nagsulod ako sa nagatin ako sa community sang Diyos Kudma. Nga ginano ako sang isa ka sister na mundo tuya sa balay sa amon barangay nga magatin. Dayon pagatin ko dito ko nabalaan nga sa Diyos Kudma gali. Dito ko nakita ang akon nga pagmatamat nga pag-ayo nga balaan ko nga hindi ako mag-ayo sa kung ano nga mga bulong kay duro-duro doon ang akon nga ginagtunan ginagpabulong ako sa mga merko kag nagpa-hospital man ako kinano man ako gini laboratory. Di karon way mati nakita sa akon lawas nga kung ano-ano. Di karon amo to nag-decide ako nga magsulod kag magatin sa Dios Kugma. Kag dito sa Dios Kugma dito ko nabalaan nga ang akon lawas daw nagamat-amat sing kamag-an sing dum nami pamatyag ko. Karon amo na nga ambal ko sa sunod nga pag ano ka Diyos Kugma magkasulod pagid ako kag dito sa ilang prayer meeting sa barangay sang Tularopan dito ang akon nga ikaduwa nga pag-attend kag dito ko gid nabatian ang mga pulong sang akon mga sister nga pertigali ka nami gali kag dito ko na ibaluan nga ang akong lawas doon nagkamatamat baskog doon nagkamatamat nadula ang akong nga mga sakit nga sang una hindi gid ako ka tindog kung sa balay ako hindi gid ako ka pangihi dira lang ako sa banig ko nga nagabatang karon dito ko nabalaan nga gusto ko dugid nga mag sige sunod sa Diyos Kugma kag dito ko nabalaan nga ang pag-ayos ang Diyos kanakon matamat tapos nag-ano ako sa Ginoo nga kung sa ospital ako way man ako pag-ayad kung sa managbulong way man kag tuya ako nag-decide sa iya nga Lord itugyan ko na lang sa imo ang akon nga mga masakit kay balaan ko ikaw hindi mo gid ako pagpaslahon sa akon mga ginapangayo sa imo tuya butang ko sa akon kagulingon nga pag ano ko tuya nangayo ako sing resita sang Dios ako ano nga himuon ko karon kinatagan niya ako sing resita nga magpatawad nga magpatawad maghinulsol sang akon mga sala kag pangamuyo kag magtuo sa iya karon tiyaw ginawalaan nga matamat lang nga ginbaton ko ang iya resita kag ginhimo ko tiya naghilway ang akon balat sagon kag tiya nabalaan ko nga kay Lord ako
magaayo. Kani ay doon ako nagbalik o nagpa laboratory o nagbalik sa ano nga magpalantaw kung ano ako matsyag kay balaan mo way man kami ti mga kwarta kulang man ako inugasto way nagbakal sang bulong parang i-maintenance sa akon nga masakit gani ginano ko na lang sa Dios nga siya lang bahala sa akon ani hasta subong way ako nakapadoktor way ako akong bulong kundi ang bulong na ginhatag sa akon amo tuya akon sagay ka obra sa akon kagalingon kag subong na balaan ko nga akon balatian nagamat-amat man sing dula sa akon kalawasan kag nga akon bukol sa akon likod nagamat-amat man kakupos tungod sa iya nga ginimuan tungod sa pagbalik ko sa iya sa pagtuo ko sa iya Lord ko why na ako magtunan pa o ano pa ikaw gid lang makabulong sa akon nga balatian nga ini kani natugyan ko sa imo nga ikaw na lang mag-aayos sa akon nga balatian Lord amo ang ginapangayo ko sa iya hasta subong nga sagi ako sunod-sunod simba sa Dios ko ba ari amo na ako sinisubong makabangon sa akon pagtulog makagiyaw-giyaw ako sing mayad kag panaw ako sing mayad kani nagaano ako sa Ginoo nga salamat gid kay ito yan niya ako nga magsulod sa iya kani Lord salamat sa imo nga pulong nga ginatag sa akon kag sa imo nga mga hinimuan sa akon pag-ayo Lord gani wagid ako naginulsol nga nagsunod sa akon mga sister nga magsulod sa Dios kugma umuwi na ang akon nga sa Ginoo nga hasta subong amo na ako sini nga ginaamat-amat niya ako kaayo sa akon balatian kani nagpasalamat ako sa Dios nga ginamat-amat niya ako kaayo ka nagpasalamat ako sa iya nga wagid ako nagsala sa iya nga pagtawag sa akon kani pasalamat ako sa Dios Espiritu nga buhi kay ginayon niya ako hasta subong wa niya ako ginapabayaan kani ginabalik ko sa Dios ang grasya nga ginhatag niya sa akon. Amen.